Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Mayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. So welcome na sa pagpangalagad sang tingog sang pamatanon radio program diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Karon nga adlaw Domingo naman Action Day. It's February 21 ang programa sa gihapon nga gina pamatian kaginatan ang inyo kada Domingong adlaw, of course, upod sa Action Eating Action Day, programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Mayong udto kaming inyo mga radio host. Action Eden Abos. Kag Action Day La Salazar. Happy Sunday. Kakalipat ko perme Action Eden ha. Good morning ko yaman. Gabisan subo nga udto na. Nga nga new time slot every Sunday mga ka-action na 12 noon to 1 p.m. na nga mo sining nga bago nga time slot sa aton sining nga pagpangalagad sa tingog sang pamatanon radio program. Yes, correct Action Dale, pero ano man nga time slot kabalo ko nagaabang-abang gid yapon Action Dale ang aton sining nga mga ka-action bangod nga ang aton programa nga nagahatag iti Action Dale sa mga realizations, things to ponder, kag hindi lang Action Dale ato mga listeners maka-benefit sina kundi kita man Action Dale nga mga host, di ba? Syempre Action Eden, bisan nga magulugal umon ang panahon na subong Sunday, kami ang maghatag sa inyo sang sunshine. Oh, sunshine! Sunshine! Sunshine Diesel. You are my sunshine. Kaming maghatag sa inyo sang ray of sunshine. Wow! Yes, Action Dale, hambalila. Ano man ka gloomy kuno ang panahon o kung ang imo man kabuhi, dapat may ara gina Action Dale. May maabot gina Action Dale nga kasanag. So don't give up. Ano man ang ginaagyan nyo, ano man ang mga problema nga ara naga-exist sa palibot, dapat manikasog lang kita Action Dale kay masolusyonan gid inatanan. Kay hindi man napagyatag sa imo. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang nag-aapekto sa northern kag central portion sang Negros Occidental, particularly Action Dale sa syudad sang Cabancalan, Himamaylan, Banwa sang Binalbagan, Isabela, Moises Padilla, Hinigaran, La Castellana, Pontevedra, San Enrique, La Carlota City, Pulupandan, Valladolid, Bagos City, Murcia, Bacolod City, Talisay City, Silay City, Ibi Magalona, Victoria City, Manapla, Cadiz, Sagay, Escalante, Toboso, Calatrava, San Carlos, kag Salvador Benedicto. So ang aton sining mga otoridad nagapahadumdum gid Action Dale no sa aton sining mga residente nga dapat mag-ulo-aligmat sa tanan nga oras kag kumiyara gani Action Dale sang himuon nga mga tikang, for example lang wala ta man ginapangamuyo, may mga damol na nga pag-ulan karon or may magluntad na nga pagbaha, amat-amat na lang sa pag-evacuate man kay
preparado naman ang kada LGU, subong man ang bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Hambal nila action Dale, namo nagapamangkot actually nga, ano man, dumakulbaan tani kaya grabe gid ang preparasyon nila sa bagyo. SOP na action Dale ako, ano man na weather, baskog mo na siya nga bagyo, or huyang mo na siya nga bagyo, basta bagyo action Dale, dapat na preparado gid kita tanan kay we'll never know san o ini ma-strike kay wala man ni siya cellphone nga ay preparar na kamo kay ma-landfall nako. So dapat hindi na pagpatiga-tiga pa kung mag-evacuate gani, dapat mag-evacuate na gid ang balaya ara lang na daan. Correct, Action Eden. By the way, we are live also sa among siling official Facebook page. Magbisita lang sa Action Radio Bacolod nga Facebook page. www.actionradiobacolod.com.ph kag syempre sa YouTube channel ang Action Radio Bacolod. Action El Rey, ready na kita sa ating guest this morning. Actually, Action Eden, sang nagsugod ang COVID-19 pandemic, daw tanan subong nga butang ara na online. Ang negosyo ara na sa online, ang ginabaligya nga mga pagkabutang ara na sa online. Ang balita ara naman sa online. Correct. Ang pag-away sa nobya online. ang pagpangaluyag. Ang pagpangaluyag online. Online na tanan. Subong Action Eden, amo ni ang trend, no? Ang subong henerasyon daw online na gid Action Eden ang aton sininga palibot, no? The online. Kaya mo na ako Action Dale ang trend subong. Lalabot nga trend na subong. Amo na ginayang mahimo mo Action Dale. Correct. Kaya ti dapat dapat kuan ka social distancing, suksok sang face mask, suksok sang face shield Action Dale sa tanan man nga oras. Yes, kagang COVID scare, gitawag ara sa gihapon Action Eden. Though nga low cases kita diri sa may Bacolod City, pero ang kahadlok sa gihapon ara kahadlok nga matapikan na sang COVID-19 na pandemic. So observe lang sa gihapon sa mga minimum health protocol nga gina-implement kag mga regulation nga ginapatuman sang LGU sang Bacolod City kag Negros Occidental. This time, speaking of online, aton liwat talakayo ng e-commerce nga ginatawag Action Eden. Isa ba na ka persona na Grancer Bacolod noon si Kate Antoinette Perote ang nagtrabaho bilang event services supervisor sa sulod sang anom katuig Action Eden. Pero nag-resign ini siya kag ginsulod ang trabaho angot sa e-commerce sang nag-umpisa ang COVID-19 na pandemic. Usually ang ini nga mga industry Action Eden gaka-apektuhan gid ang tourism industry, ang mga events, ang mga sinihan nagaka-apektuhan. That's why may mga tao Action Eden nga bangod nag-collapse na bala, hindi man collapse or nag-aamat-amat na naapektuhan ang ila sini nga industriya nga ginatrabahuan. Nagapanumdom sila kung ano ang pwede kong mahimo sa mga COVID-19 pandemic para gid lamang maka-survive, maka-earn, kag maka-provide man sa mga necessities sa sulod sang panimalay. Correct Action Dale, but if you look at the brighter side Action Dale, no, diri mo makita paano ka resourceful ang isa ka tawo, paano ka creative, kag arab Action Dale nga ma-check nila ila kapasidad kung ano pagid ang kumbaga ang pandemic dulot sa pandemic Action Dale may ara pagid nga ano bala pagwa sa ilang nga shell kay mambalang iban nga amo ning negosyo ko kay amo ning hilig ko, but during the pandemic ang amo nga negosyo abi nagsira, so nag-explore siya new things, ay kabalo ko gali mag-handle sang amo ning mga pagkabutang Action Dale. So sa bulig man ina tanan sang teknolohiya Action Dale. Parehos sa akon maninoy Major Wilfredo Benuman Jr. nagapamati gid salamat. Good morning, sir. Kaga syempre, din sa mga sign Action Eden. Sa Valladolid. Maninoy nga man o kahaw. Mabunyag ko yan. Mabunyag ka. Abi ko mapakas Anyways, mga ka-action, i-check natin ang aton sininga guest this morning, si Ma'am Kate Perote. Aton hibalo ng iya sininga storya. Ang iya sininga struggle Action Eden. Ilabi na sa decision making nga ginatawag. Kagang iya sinikaron nga ginabisi-bisihan sa tunga sang COVID-19 pandemic. I-check natin live via virtual interview si Miss Kate Perote. Hi, Miss Kate. Good morning. Hello. Good morning. Miss Eden, Sir Dale. Ginahulat ko magwa. Ginahulat ko magwa sa screen ang virtual Action Ray, no? Ara siya. Daw wala pa siya nag-appear. Daw delay Action Eden ang aton sining visual or video sa mga action namon nga yara saya nagapabati sila silitag sa tagsa ka mga transistor radio. Pwede nyo gid nga bisitahon ang amo sining Facebook page Action Radio Bacolod para makita ka mo gwapa, kagwapo. Wow.
Kaya syempre, ang guest alam action din. Nag-appear na. Aha. Okay, si Miss Kate Antoinette Perote. Action na El Rey, kakason tala siguro ang event services supervisor sa Dalom. Kay amo na siya ang previous job ni Miss Kate Perote. So this time, okay na. Makita na siya live via virtual interview. Yes, Miss Kate, good morning. Salamat gid bisan last minute invitation. Nag-guest ka sa amon sining invitation para maging guest this Sunday. Introduce yourself, Miss Kate, kag greetings para si mo sining mga kamiyembro dira, si mo sining work and mga nagapamati ba nimo nga mga pamilya. Go ahead. Yes, no problem. They understand. I'm happy to help man despite the late notice. And then, maulan na Sunday to everyone. Hello to my store shopping family, my SMX family previously, and of course, akonda nga mga utod nga nagalantaman sa live subong. Good morning, everyone. Miss Kate, taga din ka gani, Bacolod or within Negros? Yes, I am from Bacolod. Din gani nga barangay, Miss Kate? Villamonte. Lapit lang ko kaya sa inyo. Okay, from Villamonte. Oo, sayang action din. Kung wala tani pandemic, we can have her here physically. Actually, gusto yung action din. Oo, galing. Ugali, may mga protocol man tanga gina-implement dire. Pero don't worry, because live na live, though physically, ari man sa gihapon dire ang presence ni Miss Kate Perote. Miss Kate, what keeps you busy antes ang COVID-19 na pandemic? Yan. So before the pandemic, that was last year gid nag-strike sa ato, no? For 6 years, I have been part of the hospitality industry gid. So from the convention center to the hotel nga set up back to the convention center gid. It has been my life since an intern hasta nga naging first job ko siya. And back last 2020 because of the COVID care sa previous na ako nga nga area. I relocated back sa Bacolod kaya nagpa-Iloilo ko before mo dito ko na-assign sa isa ka hotel. So medyo damo natuturista kag do kinanlan ko nagid bala to be with my family nagpuli ko diri and na-reassign ko balik sa previous ko nga job. So, I resigned last January because amo na gani, whether we like it or not, bala mga ma'am kag sir, naigo gidya ang tourism and hospitality sa not just in Negros, not just in Philippines, but the whole world gid. Even if kung makita mo sa LinkedIn, bala, halos tanan nga mga kaupdanan mo or mga related nga industry, igo gidya. Pirmi lang may looking for hiring, open for job opportunities. So, it was a major decision gid for me, no? Because tanan man guro nga nag-aobra sa hotel or sa mga convention center, industries alike. Every day is a different nga scenario mo sa hospitality. You meet a lot of people, different guests, different clients, different languages ang imong hamalan every day. So, from that very, very busy life, nga kung isaga obra ka, until ka agahon, mag-graveyard shift ka, back to almost zero, wala? Nga na-feel ko gid last year, nga daw pila ko ka months, wala obra, because amo na gani, basically, wala ka obrahon. Wala turista, di ba? Wala may nagasulod sa Bacolod, nag-hard lockdown, kadelikado, budlay, iris go ba lang self mo ha, nga maging major frontliner, kagidya. So, back January, nag-decide na gid ko finally to resign and venture another industry, no? And that is the e-commerce nga industry subong. So from that, actually before ko ni mag-venture sa e-commerce, months of ang feeling bala nga unemployed ka how. Do nag-igo gid si mo. I'm sure damo gid may makarelate ako. Do kalain bala sang igo bala how mentally, physically feeling mo dugaluya ka, di ba? Correct. Do kakapoy nga wala ka may ginaubra nga do hago utok mo pero wala ka man may ginakabisihan. Do mo na
So during that time, amo man na ang isa to ka topic today, ang online selling. Naging tra man ko dira. So naging tra man ko online selling last March. Okay. I agree with you, Miss Kate, kung wala ka sang obra, sakit gid magpanumdom, especially kung may mga bills ka nga balayar. Actually, relate na relate. Relate gid yun, no? Mga young professional right Yeah. now actually. May mga friends ko nga cook Adulting na kung may mga friends ko actually nga cook sa ka-hotel di sa Bacolod. May mga hotel kita diri nga mga nag-close na gid permanently. Yeah, hindi mo friend. Ang iba na hindi man gid kay not because cook sila sa ka-hotel, pero okay man actually din. Look above minimum man lang. Pero babala daw nagakasubo ka nga nagapamangkot sibo, oy may hiring ka muda. Kay bisan hindi na nila field ang ina nga trabaho, they're willing to take risk man para testingan basi man lang may potential sila. So amo na siya ang kay Miss Kate no from mga events, so kadto siya Nag-shift sa dayon amo na, e-commerce. Correct, Action Dale. Pero Miss Kate, kami curious man and damo man nagapamangkot, tell us about this e-commerce. Yes. So, I'm grateful gid kay Lord, no? Kay sa feeling of being unemployed bala, lang may nanawag sa phone ko nga good friend gid isa Bacolod. Kagin offer yan ni ang soon to launch nga e-commerce platform in Bacolod. So that is mystore.shopping Bacolod. It originated, it's very local because it originated sa Cebu. Ang main owner is an engineer who wanted to share the digital nga advantages even sa mga kubos naton nga mga brothers and sisters. Well, syempre may mga apps bala, di ba? May mga apps na mga mahal or may mga percentage cut. But with mystore.shopping, even sari-sari store owners, gabaligya ka utan, gabaligya ka prutas, or manugtaho ka, nga registered ka man nga, may permit ka, and you would like to venture sa online nga world, pwede gid. If obra ka chorizo, tosino, ham sa balay mo, wala kaya physical store, nag-scroll ka lang sa Facebook to advertise, we can definitely help you with mystore.shopping Bacolod. Because right now, ga-offer kami sang pre-registration. So meaning, you can enjoy the platform for free. Bali, though it is a business, on the other side, the vision is greater bala than ang vision sa tagiya is greater nga magbulig. Do second na lang gani ang money making bala. Kaya I think guro sa past yaman bala ang availability bala sang online sa tanan do medyo scarce. No, so before kung techie ka lang or sagad ka mag-download sa amo niya muna dira ka lang yung maka-experience itong benefits ng online. So, muning gusto na mo tani labuton. Bisan may gagmay ka nga mga na clothing shop, accessories, gusto ka mo naman ma-reach out to let you know, let you feel na the digital era is definitely for everyone. Because, again, whether we like it or not, ma'am and sir, no, digital era, nagitaya subong, ito nga kunggan, online nagitaya, mabaligya, masturya, online nagit, kikabudlay, gid nga physical, gid bala almost tanan nga transaction. With the MyStore that shopping Miss Kate, it's like ang yes nga counterpart daw ka Shopee or Lazada. Yes. Because, and other pagin nga bala nga nag-cater sa food tenants, because it's merged, pwede siya nga tangible, all tangible products nga pwede food, pwede merch, pwede other products like home furniture, motorcycle parts, may tubigan kada so tanan nga tangible products pwede gid. And then what's beautiful also is since it's map based bala, ang iban nga daan limited ka lang bala sir sa kilometer radius. Example, within 5 kilometers it lang yang lapit di sa akon subong amula na makita ko, amula na pwede ko orderan. With mystore.shopping Bacolod, pwede kaya ka-search sa map. Example, gusto mo mangita sang Bilog nga Lacson area, ano daw nakapin nga mga stores. And then you click it, add to cart ka lang, or you search the store itself. Example, Kate Sari-Sari Store. Kaya hindi ka katultol kundi inil ko. Kate Sari-Sari Store. Tumukon mo lang na, pili ka da shampoo, kape, Milo, add to cart, and then we will connect you to delivery drivers.
I Eh, see. And what is beautiful pagid kay ang delivery drivers namon very diverse ang pwede namon ma-hire. Pwede tricycle, pwede bike, pwede motor, pwede jeep, pwede nga auto ka. Basta wala ka lang pangalimog gasolina para hindi ka man mamahalan. So, Grabe. tanan. Oo. Aha. So actually then, though hindi lang siya ganun mabuligan ang mga small businesses diri sa Bacolod, kundi like mga Convenience. drivers. Pag Action Dale, Yes, grabe yun yung convenience sina Action Dale nga mahatag. Kaya syempre, sino ba lang gusto nga tikis, may ara ba lang mga like sa subdivision, kung subdivision yung wala sang mga sari-sari store bala. Tapos Correct. magbuwa ka, mabakal ka mantika, magastuhan mo gasolina para lang yung dira. Daw na wala Correct. Action Dale. So officially, Miss Kate, wala pa ka muna lunch diri sa Bacolod City, pero working na siya as of now. Yes. Kumbaga, kung sa establishment, pa pre-opening kami subong, kayo nag-accept na kami sa mga merchants to register for free. But our business center along East area, very soon, target namon mga March, ma-open na siya to cater ang mga driver. Bala nga mag-hiring and all, mag-additional drivers. Subong may initial drivers na kami. Pero we need more sa among growing team. To be honest, bala sir, 3 pa lang gid kami subong sa Bacolod team. So, one is my partner nga business development manager, ang ako sa marketing, and ang owner. So, 3 lagi kami ka Powerpuff Girls nga babae ang nagapadigot sinitanan. And it's very beautiful kay ang opportunity, ang isa ko po unemployed man na siya previously mo na dilaan man siya bala work bala kay same man siya sa akon sa hospitality industry man siya. So opportunity wise sa amon nga duwa, we're very happy kay very generous man balang ang owner diri sa Bacolod daw when it rains kuno it pours mo. Correct. So ang bawi subong bala sa amon matsay namon do triple bala nga bisan ga nga budlay ka sa startup ni syempre ang tanang nga pre-opening budlay gid man mo. But ang appreciation, tagang response ng public sa amon, sang mga merchants, grabe. Grabe gid. So far, Miss Kate, ano na ang inyo sini nga mga na-register nga mga businesses, pila na nakabilog, kag ang inyo sini nga mga drivers, like pila ang jeep, pila ang tricycle dira, or motorcycle? I'm happy to share nga may ara na kami 40 plus ka free registrants as merchants. So for now, ara sila sa stage nga gina-ubra nilang ilang online store, like gina-set up bala na nila tanan, gina-upload tanan nga products, gina-update ang prices, inventory. It will take some time mo like pila ka days pabalahaw para mapagwa gina nila sa dashboard namon sa my store.shopping. For the drivers, we have 3 nga initial subong. But since wala pa bala na up ang tanan din nga merchant sa dashboard, wala pa kami anay pa deliver. Kumbaga gina-market anay namon bala kag ginapakompleto ang tanan nga vendors para fair and square. And then we will be hiring very soon additional drivers. Target namon mga 1 week from now. And then on February 25, 26, and 27, that will be next week, Thursday to Saturday, we will be at SM City Bacolod. So may ara kami booth in front of Uniqlo and we will share to everyone kung paano siya mag-register for free. So kami na sang akon isa ka upod, may dala kami na nga mga gadgets, and we will help you one by one and discuss, of course. So sa tanan nga gusto nga, medyo na budlayan bala, kung gasturyahanay lang sa chat kung paano, of course, with physical distancing, we will teach you how sa SM on February 25 to 27. And of course, we just reached 1K plus sa amon nga Facebook page. So we will be having another giveaway next week man na siya because we're feeling generous sa subong. Amo na siya. So with your new work, Miss Kate, ano man ang mga adjustment ngayon mo sining adapt man sa new environment, bulubudlay bala from events to e-commerce, and then ano man ang mga na-realize mo, mga early realization sa sining nga trabaho? Yes, sir. Actually, though hindi man ko sila nga do first timer gid sa digital nga platform no. Budlayan ko because since marketing subong may technicalities bala nga hindi ko yasang unay hands on kay previously sa sales ko o sa events mo so more gid siya astorya bala kag execute
execute ka gid sang events bantay ka sang event storya ka sa tawo. So hindi siya more on nga ma-edit ko sang ad, mamingsar ko sang mga caption nga paano ko ni maanong tawo magather ang tawo mapadamong amo niya like. Do budlay siya kay kinahanglan ko siya tunan ang mga Canva, mga iba nga apps bala editor apps. Then galilibat ka bala kung kisa mag-edit ka sa cellphone lang. Sili ko hala, do may point gali sa life mga back to zero kagid no. Do mo na balahaw. Do abi mo sa una kabalo ka na mag Facebook, Instagram, okay na. Hindi gali kulang pa na siya. And then e-commerce, of course, you have to be online. Most of the time, do ka 90% of your day dapat online to respond to queries, to comment, to post. So even kung gabi, bala kong kisa, bisan sakit na bala sa mata, kinanlan, ara kagit sa phone mo para magbantay bala. Diba si may lead nga masulod. So good life, isang naanad ko nga istorya, ko sa tao. Daw mo na bala, gusto mo sila lain ang human touch, matapik mo sila, makaptan mo sila, ma-feel bala nilang imo sincerity. Subong with the online nga venture ko, kinanlan ko sila ma-engage nga naga-chat lang kami. Daw mo na ba lang kabudlay explain nga sincere ka kagano nga naga-chat lang kamo. Lain gid ako naghambal ka like this one. Bisan sa video na lang di ba? Do kinalan mag-grasp mo gid bala, maintindihan gid sa ginastorya mo kung anong ginahambal mo para ma-feel yagi ka totally. So layo siya sa physical nga touch. Layo gid siya but it's a challenge, but I'm happy man nga gakatistingan ko ni siya subong. Sakto in action Dale, kay with all the Sakto in action Dale and Miss Kate, no? Kayo with all the mga news bala nga nagagawa nga mga scammers, hindi mo hindi mo dali-dali ma-encourage yung mga tao kay hindi lang ikaw ang maro. Damo naman sang maro sa mga action Dale. Correct. Kagati ang iban, syempre, negosyo ni Action Deal mo, it involves money and everything. Ang imo dira nga kusog, ang imo dira Action Deal nga na-invest. Syempre, hindi man na sila dali-dali mag-invest kung amulan nila istoryana. Kag tsakto ito nga bali Miss Kate. Kung online or chat lang Action Deal, wala ka balo sang tone, sang voice, sang tawo. Correct. Hindi mo makita iya facial expression, hindi mo makita iya mata kung sincere siya or ano Action Deal ang sa ginapanghambal. So, na-realize na to Action Deal, that's one of the challenges sa mga naga-online subong Action Deal. Kaya pero nga akon mga luyag ang iba, yung ginasabat niya ko online. Sana all. Sana all. Pero going back Action Deal, na tapos wala labot, daan, tikis, ugtas ka bala kung online, apektado, imo nga work, kung wala ka load, kinadlan mo mo nga data. Kung low bat ka, kung brown out, mga mo na bala Action Deal, apektado, pero kabalo sila kung diin sila Action Deal masulod dira paano ang flow sang ila sa niya trabaho Action Deal. So sa sininga mga tinion na Miss Kate, ano subong ang inyo sininga ginaasikaso sa sininga platform? So muna ang pre-opening activities namon, more on going out bala sa public, reaching out to them nga yes, we are already here and we will be growing very, very big in Bacolod. Amula na to connect with Miss Eden, malakagi nakapudlay po kung isa, wala kay may mga online rejections, like ginasin ka, no? Kasi sakit, walang kisa nga ginasin ka sa una, di ba, sa Facebook, wala na yung sin. Facebook, kakasay na ding sin, be. Gani, pero lang, nasin ako tapos wala, yung walang i-reply yan. Aga nga proof pag inabalahan. Kailinit, Balikin na heart. Isang heart na lang tani or wow bala or like bala. Kung isa ginasin ka lang ako nga daan do very people person gid ko bala haw klase do may parties ako nagkakasakitan ko yung ma-reject do sa mind ko bala tistingin yo bala nga ako magkilalahay gid ta kay mapati kagidya do mo na bala makaistorya gid tayo pero kung sa Facebook kabudlay i-explain na mo na wala pila na ka paragraph may mga link kapag inbutang single bilang isin ka. Kaga, Action Deal mo, amo na balakis, actually, personally, isa mo ko da Action Deal, kung may mga mag-encourage bala sa ako, yung magsulod sa into business, syempre, kung tagaan ko dila sa kalaba nga balasahon, kalaba sa talanawon nga video, kis Action Deal, syempre, uyang man sa oras. Wala labot, sinama, effort kagid nga tanaw, kung wala ka data, may effort kagid kadto sa wifi para matanaw, lain reaction deal, kung maka face to face ka mo tani,
para mas hapos sa imo mapathag kag ara gid lang convincing power action deal kikis psychological pa gid nga kung example mas storyahan na itang duwa ginapasulod ka sa business ko syempre nag-effort na ko kadto sa imo dumahuya ka man lang nga hindi damo na bala action deal part of marketing tani gali kay subong new challenges action deal through online. Pero subong Miss Kate daw ginamat-abat pa man adjust or adapt sa sining sitwasyon. I'm thankful lang gid bala sir kay sa mga friends ko ba ng family yung mga relatives man lang nga sila bulig sa akong spread the word kag ang kung isa mga tao bala nga friends mo sa Facebook pero na bala nga nako may trust kag do sa ila may credibility ka naman bala sila ang do akon mga marketing engines man nga nagabulig sa akong spread the word so kung iibutang ko siya sa percentage 85, yabiya ang grabe ka-responsive. Ang 15, ginalet go ko na lang. Ang 15% na nga nagatin, nga nagabaliwala. Ginapamin, sir, kung magamay lang gina siya, do positive mindset na lang, malagamay lang na siya compared sa mga tao nga nagabulig sa akon. So, ang unang realization ko sining nga pandemic, no, nga hindi ka burn bridges, bala? Almost connected. One way or the other, you will need the people around you. Wala kabalo sa pwede matabok sa lihit, di ba? Wala kabalo nga ang next mo employer is ang person nga tupad mo sa coffee shop. Correct. Or ang next mo nga i-hire is ang ginmalditahan mo to gali nga cashier pero wala kabalo nami to siya gali obrahon. Gawa mo na bala. So, hindi, kita gali, be kind. Do, amo ginang bottom line, kung ginawa this pandemic, be kind lang gid sa mga tao. Ang gin-reject ng subong, possible boss mo na sa ulihit. Di ba? Kung mag-hire ka, ang gin-judge mo based on the resume, nga, kami nga do kalaway, do kapigaw, wala ka balo, so ulit maging CEO, maging owners, ang own niyang business platform, and ikaw pa ang mga empleyo sa iya. So, bilibot kitang world. Di ba? Correct. Bilog ang mundo. Bilibot din. Daw nag-home si Action Eden sa kama si Miss Kate nga 15% ginalet go ko na. Kaya ito, Action Del, you have to look at the brighter side na lang. Tay kung padalman mo bala ang mga tao nga ay may gabash, may gasin. Kung padalaan mo, perdi ka. Kay ikaw nagapalibog ka kung paano mo sila ma-please, while them, wala na. Pag sinila bahala da siya. Daw na action deal. Dapat hindi na siya mag-usik pa sang oras. Kundi mo na lang nga, ay, basi may kinanlan pa ko bag-uhon para ang next ko nga i-chat, ang next ko nga i-approach, hindi na ko pag-isin. Diba? Yes. Last 12:46 Action Radio Philippine Standard Time. Miss Kate, mapos kita na sa aton nga commercial break and sa aton nga pagpalumbali ka aton pagid tutukan ining My Sword shopping diri sa may Bacolod City. Standby mga ka-action pagkatapos gidamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod sa luto sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radio
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang Philippine Standard Time, and welcome back na sa aton sa nga pagpangalagad tingog sang pamatanon radio program. Kaupod naton sa gihapon ang marketing manager sang My Shopping.Bacolod Action Eden. Sakto to nang ba ako? And this time, check natin sa nga Facebook Live para sa mga komento sa aton sa nga mga netizens kag mga ka-energy. Shout out lang dira kay Kenneth John Prudente from Thailand. Action Yes, Eden. kapong ka! Kapong ka, and see you next Sunday. Humanda ka na. You're scared. Okay, no, si Sir No Doronilia Murata, pa-shout out from Quezon City. Madamo gid nga salamat. Ara man si Sir Jurgen Hunsay Action Eden. Sir, good morning! Good morning and happy listening. Si Ma'am Vanessa Mayo, Action Eden, ara man siya. Yes, and si Sir pag-greet Noel na Amar. Sir Noel Amar. Kag si Sir Noel Amar, ging-greet man si Ma'am Vanessa Mayo. Happy listening sa tanan nga Energy Fans Club. And syempre, may mga additional pa Action Eden nga mga greetings sa mga netizens. Sir Alex Monteza, good morning. Kamusta ikaw dira, sir? And si Sherilyn Oro Javier, good PM Action Day, Action Eden. Always gid monitor, madamo gida nga salamat. Yes, of course, good morning man and happy listening sa kay Ems Aboso. Sana all ginagreet. Yes. Ay, si Ma'am Elizabeth Gamala, ha? Mayong aga. Malakad Gamala. Good Mayong morning. Udto, mayong udto dira sa imo. Ay, good morning, yep. And balikan natin Action Eden, si Miss Kate Perote, no? Kag, syempre, may mga additional kita din nga questions. Kag, liyag man nato na kwaan sa sining idea or sentimiento. Miss Kate, may mga small businesses nga nakadlok ka. Mag-post online or mag-advertise even sila sining kaugalingon nga Facebook page bala Action Eden. Kasi wala dira may mag-react, wala Or kasi may manukot. may manok. Or basi wala may magtangkilik kun baga sa ila sining nga negosyo. Any advice sila dira Miss Kate, especially sa mga nagapanugod pa lang sila sining negosyo? Wala ginakaso. Wala naman ko. Wala ginakaso because hindi man tanan nga naga-like, naga-comment, nagabakal. Kung isa ang nagabakal, ara lang na siya sa imo nga message request.
or sa imo nga messenger mismo. It doesn't need nga mag-like sila or mag-comment, di ba, or mag-react. Kaya ko first hand, last year sa nag-uli ko diri sa Bacolod, nagbaligya ko kimchi. At sa subong nga baligya ko kimchi, shout out Crunchy Kimchi, amo na siya. Naga-TPC ko, naga-loading ko, nagbaligya ko, lip tint, lipstick, tanan, beauty product sa Guya, bayo, nagbaligya ko sapatos, mga home furniture, damo gid ya kag hindi man na sila tanan sila nga nagpatok gid. But gin-embrace ko lang bala nga damo man mega baligya bala like high products. Gina-innovate ko lang like sa kimchi nga ginsigi-sigi ko gid. Ano pa gid ang gusto sang iban nga tawo nga possible wala sa product ko. Kay kung kisa nga wala mega bakal kay basi may kulang pa bala. May kulang pa sa imo nga end. So hindi lang bala sila nga outward reaction lang ta permi nga nga wala sila yaga amuni nga wala gid mega lantaw, wala gid mega bakal. Ibalik mo si Mosel, ano pa gid ayhan mas maayo. Anhon ko ni paano ko pag ini siya ipagwa sa tawo. Hindi ko dapat maghuya-huya. As in, ang Facebook ko, do tiyanggi, ginadaya. Pero wala ko nahuya because, example, may 4,000 ka-friend. Yeah, di pa na. Paano ka baklan kung wala sila kabalong, gabaligya ka, di ba? Correct. Dako nga percentage ang visual. So, ako, kung makita ko, binga, do ka namit ni sang, do ka namit ni subong sang fried rice. Kaya nakita ko lang sa post mo, aga baligya ka, mabakal ko. Do ka namit sang imo nga nga pampagwapa sa Guya. Kaya nakita ko sa online nga gasigi-sigi ka. Gabaligya, sige-sige lang gid ya. Sa pulo mo naka-post, hindi ko magpati nga wala biskan isa baklan. May ara ginaya. So don't give up, as in don't give up lang gid kay first hand ma-feel ko ginaiya, ang sakit ginaiya, hindi ka mabaklan, move on to the next product or level up your product. Ano pagid, paminsan ano ang kinanlan tan tao subong nga kinanlan ko ibaligya. Kay bati kung kisang inabaligya mo off man bala off season. First na nga init, mabaligya ka jacket, di ba? Di ba? Tugnaw, ang gina-super mo baligya, bikini. So, kinanlan, maging adaptable man sa kinanlan sa tao because ang tao gabalakal gid laban because necessity and kung want man at nila at the same time. Pero subong we go for necessity gid because laban kulang kwarta mo. Gina-hold back tang want necessity gid ta anay subong food, medicine, load, mga tanan nga kinanlan ang e-commerce platform. So amo na dira ta ma-focus. Kag Action Dale, I believe, kung madumduman mo sa pag-start sang pandemic, Action Dale, one of the challenges sa mga online sellers, kay halos tanan Action Dale, naga-online sell na, nagabaligya na. Tanan nga friends mo nagabaligya na, wala na tanan manugbak. Nagabaligya na lang tanan. Pero may ara ko mga nakilala, Action Dale, nga ang ginahimo nila to support each other. Hindi pareho product nila mo. So, I'll buy your product, you'll buy mine. Doon ang Action Dale nga natabo na lang para suporta lang hindi Action Dale. Although nga tido limited lang ang ila, sini nga kwarta, ilaginan siya sa ila lang man. Pero at least, gapati ko Action Dale sang power sang laway. Kay once ang katila, ay nami, to balang ni amon to. At tingi bala, amo ni, mapasa, hasta mas spread out na lang Action Dale. So, amo to hambal to ni Miss Kate. Sa 4,000 mga friends, may ara ginada Action Dale, nga manuktok si mo da nga messenger, nga ma-contact si mo Action Dale. Correct, no? Sa hambal to ni Miss Kate, i-check na lang from time to time yung nga message request or ang spam. Especially kung hindi ka mo friends sa Facebook. Usually, dira nang kakalto, gina-filter Action Eden ang mga mensahe dira. Especially kung dira mo set no nga kung hindi mo friends, dira siya madiretso sa message request. Miss Kate ka very competitive na gid sang online world sa sini nga mga tinio. Nag-agree ka dira Miss Kate? Very. Oo. And with that, may mga hashtag Action Eden nga nagaginawa online nga hashtag support local. Your thoughts on this, Miss Kate? Definitely. Support local gid kay kadamo gid sa palibot nga grabing potential, grabe ka namit nga pagkaon, grabe ka barato. Diba? Kag makabulig ka pa, kumbaga kung diri sa Bacolod, tanan ta mabuhi bala.
Kaya di ba may time gito nga grabe gid ang ego, then hard lockdown, feeling mo, may tendency na nga magutman ang tao. Do ang feeling ko sa una mo kung hindi ko magsagay ka mag-store mo groceries. Matcha ko magutom ko. But akong isa wala taga ka-realize tara lang gid gali sa tupad balay taga baligya ham, gabaligya chorizo sa piyak bangga, ang piyak to may ara to mga ginabaligya nga mga utan, prutasan. So mabalik kita ni sa dalom, diba? Support local gid para mabuhi sa tanan. Because hindi pa man gid gani ka penetrate ang more of the outside, diba, nga mga products diri sa aton. What's most convenient and available gid are the local products subong. So I'm thankful man gani for the pages, mga Facebook pages bala nga mga supporting local products nga damo members. Gaka-appreciate ko gid na nga kaya taman gali basta nagabuligay ta, di ba? Correct. Kung paano ta ma-expect nga unahon kita kung ginauna ta ang sagwa. Paano ta ma-expect may mabakal sa aton nga gabuligay ta sa local products kung wala man taga-support sang local products mismo sang local people nga ari lang diri sa Bacolod nagapaninguha sa Maligya. So number 1 ginaya support local gid ya as in. Miss Kate, may nag-a-ask diri sa My Store Shopping Bacolod if she's from Silay, like Century Pao. Sakto na ang pag-pronounce. Sense by Pau. Sakto na pag-pronounce ko. Century Pau. Sakto na, oo. She's from Silay. Ano nga, sila business is mga perfume or Mga coffee. linen spray. Oo. Amo na siya, Miss Kate. Pwede siya makaregister diri sa sining My Store Shopping. Yes. Oo, since Okay. it's a nearby city lang man, though 15 minutes lang man ang Silay, kung diretso na or 20 minutes, pwede gid. Kay i-attract mo lang na dayon ang mga buyers, mga willing, example, taga Bacolod, willing sila magbayad ng delivery fee mo para hindi na sila magbiyahe, jeep series, di ba? Wala gid problema. And you can also attract dira sa Silay na area. So wala Okay. gid problem because it's map-based. What also, if I may add lang, sir, no, what's also beautiful sa My Store Shopping, you have 2 choices. Pwede siya nga mobile app siya, pwede man siya nga web app. So, amo na, if they will check our page, may link ko da nga gina-post. Kay bisan wala sa mga medyo hindi taman ka high-end nga phone, they could still access through that link. Kaya diba, kung mobile app bugat sa memory, dako gid ang storage nga kinanlan, diba? Then medyo dapat taas ang imo nga ang level of phone mo bala medyo kaya ya para ma-download na. With the web link lang ya, ang web app, i-click mo lang na, then balikan mo lang ya anytime ang store mo. So mo pag inang advocacy namon nga ma-reach ang smallest business owners, mga micro business owners, kay ang web link, i-click mo lang ya dayon. Hindi na kinalang storage or more so. And also, kung example, seller ka nga may other, kaya nga side hustles, may ara ta the option nga vacation mode. Nan. So kung matatabi family day mo ya, Saturday, Sunday, i-on mo lang si vacation mode, hindi kayo forced to sell. Kaya magwa man lang na daya nga hindi anay available. Subong, then you go back on a Monday. So kagrabe, ka-flexible sa MyStore.shopping sa vendors as well as sa customers. Medyo kolabos na actually din ang aton sining nga oras sa aton sining nga program, pero Miss Kate, hindi man siya conflict though once nga mayara ka man sang imo sining nga store, na-register mo siya sa national abi like Shopee or Lazada and ma-register ka man sa sining application. Oo. Yes, no problem. Yes. Okay. Kumbaga, diverse lang balada mo ka-choices. Pwede sila ka-order sa number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 nga mga apps. Any last word or message, Miss Kate, sa iban pa dira ang mga small businesses nga luyag man testingan or sudlon ining My Store Shopping? Go ahead. Kag mga tawo man nga luyag mo pasalamatan. Yes. First of all, thank you sa inyo nga duwa. Salamat It has been man. a huge opportunity man sa akon, part of the marketing man ako gini nga bulig. And doka nami, bala nga makaistorya kaliwat after a long time nga amo ng life mo. And then to those who are interested to register, visit mystore.shopping Bacolod City or message me sa
Kate Antoinette ko nga Facebook page, I would be more than glad to assist every one of you. Ang matamason ko. And then, ara man na actually may YouTube tutorial ko da sa tanan ko nga post sa mystore.shopping on how to register. May 2-minute video na how to register as a vendor, how to register as a customer. Kaya for you to access all the stores, kinalanon mag-register as a customer. And then, very easy, very dasig lang gid. For those pagid nga willing mag-visit sa SM, February 24, 25, 26, 27, ara kami dito, tudloan kamo namon in front of Uniqlo kung paano mag-register, paano mag-navigate. And then what else? Sa tanan ng online sellers, wala na diga stop ang world. Di ba? 6 months ago, medyo na-dump gid ko sa live. Wala ko nang himuon ko. But here I am now, nag-istorya sa Action Radio about this new opportunity that I have that I would like to share with all of you. So, mahambay kag different may 6 months ago, 5 months ago, 4 months ago, amunin gid pangamuyo ko, matabo gina sa inyo. Salig lang gid bala kag hindi nga kamo magulat sa babaw or sa iban nga tawo para magiho for you. Gihuan you gid mismo nga kamo. Kamo gid ya. The first step must come from you, from us, from all of us. Okay? Okay. Miss Kate Perote, madamo gid nga salamat. Halong-halong ka dala, Miss Thank you. Kate. And God bless dira si mo sining family. Halong, thank you so much for sharing your story with us and your journey man. Sining My Thank Story you. Shopping. Salamat. Happy Sunday. Happy Sunday. God bless. Alright, so there you have it actually Eden, si Miss Kate Perote, no? Ati, naapektuhan na yan sila nga previous job about sa pandemic. Pero may bago nga oportunidad ang nag-abot siya action ni Eden. For more updates, bisitaran nilang mystore.shopping sa ilang sining Facebook page. Kag habang may kabuhi action deal, may pag-asa. Mo walang Asa kampalya, never give up. Kung maabot gina sa imo ang time action deal ya, wala labot nga sige kapag pangamuyo action deal, dapat gihuan mo lang. Kay kalaw ay man nga sige kahambal nga gusto ko amo ni, gusto ko amo na, pero ara ka lang nagatanaw sa ara ka lang gigda sa sala nyo gatanaw TV, wala gid may matabo. Dapat magiho-giho man. Galaw-galaw mga kaksyon. Energy! Kag syempre matambal yan, hindi na maghulat sa mga tao dira sa babaw or mga tao dira ang imo sini nga ginasaligan nga may offer sila. Ikaw na Correct. mismo ang mag-iyo action ni Eden, take the initiative nga maghimo kag malay mo may potensya ka sa sinang aspeto. And don't forget ang bali Miss Kate, level up your products kung wala sang may nagabakal or wala sang may atangkilik dira, no? So i-analyze kung ano ang gusto sang tawo, kung ano ang mas kinahanglanon sang tawo kag para magdako pagdating mo sining nga market. Importante ang hambal ni Miss Kate, be kind action deal. Pasok. You'll never know. One day, ang amo na nga tawo, ginsupladahan mo, ginaway mo, siya galing makabulig sa imo. Be kind, mga kaksyon. May nagambabada sa connection ni Eden nga nabungguan niya bala si Sala Pastor and then so legal ito siya pa nagbulig. Diba? Oo. Ang action deal, it exists ginaya nga mga nga mga scenario sa aton sini nga kabuhi. That's why nga kung hindi ka kung wala ka malang tapak-tapakan sa sinang nga tawo, malay mo na tapik lang na ano yan lang si kuhali na kagamay perting pangaking mo. Pagkadason nga hadlaw, siya to yung job interviewer, ate, wala na. Tapos So kami pa nga may nakuha ka mo mga kaksyon nga mga lessons sa ating sining program subong nga aga and syempre para gdin sa mga small business owners nga nag-start pa lang, nagasugod pa lang. So try malay nyo pagpatok nyo nga negosyo sa mystore.shopping since sa libre man lang ang registration. And of course, pamangkot lang sa nga Facebook page if may mga additional kamudira nga mga questions or inquiry no, regarding sa inyo sining mga products or sa ilang man gina-offer nga services. correct action deal kag through the advent of technology, damo gid ang nagasalamat. Pero kabay pa ang teknolohiya action deal gamito naton sa maayong nga butang, sa maayong nga interes kag hindi pag iaboso ang iban nga tawo, hindi ini paggamiton nga magpamintaha sa iban nga tawo action deal. Bululigay lang kita tanan kahit sa gihapon ara si COVID-19 pandemic, kung kabalo lang siya sa mga struggle star, makita niya lang masig inakadlawan niya lang ta. So dapat hindi gid kita magpalupig kay habang may buhay, may pag-asa. Kag there you have it mga kaksyon na if you missed today's episode, bisitahan lang ang YouTube channel sa Action Radio Bacolod or pwede man sa Facebook page para sa replay sa Facebook live. Saliwat kaming inyo mga radio hosts. Action Eden Aboso. Gag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!